nga mga kabombo, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang pagid iya nga tupikong aton nga diskusyonan. Bombo Andrew, may kaupod naton. Yes, Bombo, ano nga aton nga mga film producers, no? Kung mga remis mo sa patag sa nga pelikula. Well, ato man subong makaupod, subong, no? Kaga, ibalon taman Bombo, anong ilang mga sitwasyon, paano ning ilang mga projects, kag mga trabaho man subong, no? Ato man na makaupod, kaga, bantayan taman ni Bomboan. Yes, aton lang nga pagpanumbalik. Delang kita, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pagbinaha. Ito po si Loren Legarda. Binabati ko ang ating mga kababayan sa City of Smiles, Bacolod City sa inyong pagdiriwang ng Mascara Festival. Batid kong nagsimula ang pagdiriwang na ito bilang tanda ng muling pagbangon at pagbibigay pag-asa sa mga taga-Bacolod sa kabila ng krisis at trahedya noong 1980. Ngayong tayo ay muling may kinakaharap na magkasabay na krisis, pangkalusugan at ekonomiya. Patuloy sana kayong maging matatag at may matibay na pananalig na sa ating tulong-tulong na pagsisikap at pagkakaisa, matagumpay nating malalagpasan ang anumang hamon sa ating buhay. Ito po si Loren Legarda, patuloy ninyong kaagapay sa muling pagbangon at buong pusong nagpapaabot ng aking pagbati ng isang happy fiesta. As we say in Antique, duro gid nga salamat, palangga ko kamo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
Pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon bulutang. Welcome back sa itong kapalatutunan ng Good Morning Philippines. Time check, 8 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 10 sang aga. This time mga kabombo, dito kita sa panibago na to nga tupiko subong aga. May bisita naman kita diri no nga nahanungod naman ni sa pila naman ka mga sektor no matapos ang pila ka mga sektor ang apektado no because ng sining nga pandemic. So diri kita bisitahanin nato ng pila ni ka mga film producers no mga film producer, sound designer, no kag mga visual effects designer man. So subong nga aga ato ni sila tukibon kag akilalahon paano ini kamustang ilang kahimtangan subong no sa mga mahiligon trabi sa media arts especially sa mga pelikula no. So subong nga aga ato man ni makaupod ang pila ka mga mahiligon no o kung mga producer sa mga pelikula kangay sa kay Sir Julius de la Peña sa kay Sir Roem Ortiz kag kay Sir Polly Gonzales no. Si Sir Julius isa ni ka film producer, si Sir Roem Ortiz isa ka sound designer no kag si Sir Polly Gonzales riiman ini siya sa visual effects designer man. So subong aga mga kabombo ari sila sa aton nga piya ka linya kag ato man sila subong makaupod diri sa Good Morning Philippines. Mga sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupo niyo subong si Bombo Andrew. May nga sa tanan. Hello sir, good morning. Okay. Bombo Anthony. Okay na. Sige no. Oo. Hello sir, good morning. May nga. Okay. Sige. Oo. Sir, mabatian niyo ko? Yes sir. Okay, sige no. So Sir Julius, Sir Roem and Sir Polly, welcome diri liwat no. Kag salamat sa inyo nga tiyempo nga ginhatag man diri sa amon sa Bombo Radyo Bacolod. Sir Julius no, una pwede ta anay makabasi may gusto kita nga pagatamyawon kag pasalamatan man Sir Julius before kita magsugod sa atong formal interview. Yes. Good morning to everyone. May mga tanan. May mga dapat sa tagapalamatay no sa Bombo Radyo. Salamat man sa pagkubita sa. Oo. Okay, sige. Sir Julius, thank you again no. And next kay Sir Roem. Sir Roem.
salamat gid sa invitasyon nga maka-share mga misangamon nga nga ginaobra sa film industry diri sa Bacolod. Yes. And at the same time, madamo ing salamat sa mga gapamati na sa subong adlaw kag sa mga colleagues ko man nga rin. Okay, sige. And next kay Sir Polly. Sir Polly. Hi, good morning, sir. Thank you gid sa sa opportunity kag sa mga gapamati. Good morning. Okay, sige, no? So, aming aga naliwat sa inyo nga tatlo, no? Kaga subong nga aga, ato ni pagdiskusyonan ang eksperyensya nyo subong, kamusta ang sitwasyon sa mga sa industriya sa mga isang pelikula, no? Kangay sa inyo nga tatlo. So, mauna ko anay sa kay Sir Julius. Sir Julius, good morning, no? So, sir, as a film producer, kamusta ang imo ni nga mga pagtanaw mo kaya ipakita sa pandemic? So, ang inyo ni nga mga projects affected gid bala, Sir Julius? Dako gid na epekto ang pandemic sa batang industriya. Labi na gid sa lokal naton mixing na diri sa Negros. Kay kadamo sang kailangan mo i-consider lalo ng mga IATF na mga regulations. Kaya di kabalo na tanga pag-produce ng sine. Kailangan gid na yung interaction mula ng face-to-face with interaction sa ibang mga kaupod, mabudlay gid katama sa ako personally since na nag-pandemic actually do amo gid ang March 2020 gid ang pinakauli ko na project, and then after that wala gid ko meter na mag-obra kay sa pado kailangan man rekdo man mga kaupod mo sa project mas gusto mong ipiliton pero budlay kay kailangan naman sila balay ulit doon ng ilang safety man. Correct. So medyo may tahap sa akong side. Oo, okay. So okay, sige Sir Julius, no, well at least no dugangan ko pag nakaroon ng imo nga mga talakayan regarding sa inyo, no, sa bahay niyo, no. Sige, ma-proceed ko kay Sir Rowem. Sir Rowem, good morning. Sir Rowem. Good morning, good morning. Yes sir, no. So same question na guro kay Sir Julius, no. So kamusta ang inyong kintangan sa buong bilang mga film producers? Sir? Sa lines ng sound design, medyo may ara man mga glagmay nga mga ulubrahon gaabot during the pandemic time, but more or less naging focus sa na online so jutay nga mga sine ang amon na obra nga physical nga may contact, but mostly mga editing na sa side nga post-production nga online basis na lang ginasend na lang namon ang file gina-enhance namon amuna and medyo siya budlay siya if ever nga may shoot gig kami during the pandemic time, damo process we have to undergo gid ng may iban nga gina-quarantine kami in a certain period of time, like 3 to 4 days, 5 days. And why kami anay contact sa iban, we lock ourselves in. Tapos swab test sa mga previous namon sa 2020 grabe nga mga swab test ka make sure gid na amo na. Though in a way we knowing that mahal man gid ang swab test. Tapos at the same time kulbaan ka man. Correct. So more or less tanan gid kami nga apektado sa sine. Film itself is obra kami tanan all of the night gid kami. Pila ka days for it. Okay, sige. Sir Rowem, thank you. Si Sir Rowem is a inikal sound designer man. And then next, ma-proceed ko kay Sir Polly Gonzalez. Sir Polly, good morning. Sir, good morning. Yes, Sir Polly, no? The same question lang sa kay Sir Julius kag kay Sir Rowem. Sir Polly. Sa side naman sang sa visual effects, pag start dito sang pandemic, bagsak gid tanan niya kay gasalig man lang ta sa mga mga projects man lang nga may ga-shoot. Correct. Kung wala may ga-shoot, wala man ta i-edit or so dit medyo gito nang down gito ya sang pag gid to ang first gid lang nga sang COVID. Oo. So isa pa daw sa ginatiniran din namon nga nga boarding house iban pa daan nga nag-positive quarantine kami for a month daw amo gito galalain kami kay hindi kami kagwa for to. And ang next dayon, so at least daw
ng amat-amat, though at least nag-amat-amat man ta jazz. Oo. So same man sa mga ano sa kay Roem nga at least lang ang opportunity o ara sa ano online na. Siya kagad. Ang kagti sa ang iban ko nga mga contacts naka-shoot naman sila liwat, although stricto bi sila nga part dito nga mag-shoot sila ng mga projects ti napang-send lang nilang files. Oo, sir. Okay, amo naman ay ang at least okay lang ito at least sa ano sa internet naman tayo mo na pero hindi siya muna kaano gid nga do before blood do ma-sustain mo gid blaya tani nga may nga every ano may project ka. Oo. So amo na ang next mo naman nga no ti sa ano na lang gid for survival na lang gid ti amo na online na lang gid nga ano. So, tapos ti tungod to sa ano pandemic ti mga events na ba nagka-cancel? Yes, sir. So in ano daan affected man tada sa ano kung wala events nakuha man tada ng project sa mga events gobra tada mga graphics para sa lead wall projections nila kag tanan. So amo na affected man ta sa ano sa nga mo na pero ti so far ti subong nga matamat naman ano at least hopefully nga bisan although may restrictions magbalik naman gid bulatan nga at least do normal nang flow sa mga shoot kag events nila. Oo. Okay, so mayo gid no. Well, at least bala sir no biskan papaano nagalaom gid ang tanan sa ato no, especially sa bahin nyo no sa mga lokal nga eksena kag sa mga filmmakers and producers man no. So sige. Sir, mabalik ko kay Sir Julius. Sir Julius no. Sa bahin nyo, especially sa mga sa film production no. Ano gini siya Sir Julius? Paano gini gani sir? Naga face to face gid kamo ni no, especially sa production Sir Julius. Kinahanglan gid para sa akon yung personal ko yung point of view kinahanglan gid yan kung produce kita sa mga sining. Would like it kung i-online na sa tanan. There are some creative ways to produce na like hindi ginawa sa through Zoom or ano ko. Personally lain gid yan katubang ay kita. Yara man may mga sistema man nga makaya to brown sina like in 2020, I've been part man, like sa na-mention nila rin, naka-part na sa mga project nila. Mo lang ginakadamos ang kailangan mo i-consider. Kailangan mo magpaswab, kailangan mo mag-quarantine, kailangan mo magkadamo natin. Instead, tali nga na ang imo mo lang, ang film production mga daan, malawig na nakaproseso. Correct. Madugangan pag ito isa pang proseso ito sa pandemic. So, mga mo sila ng mga butang. Like sa Manila yung mga productions amo na naga-quarantine naga-lock in sila amo na pinaka safest way na mag-lock in kamo sa isang lugar like 30 days 45 days na wala kang may contact from outside people so ano na medyo mabudlay siya po kung mula ba nila kung gusto mo iparaan. Okay, pero Sir Julius last year as a film producer, may pila ka projects. Do halos tanan ano sir, canceled or may natigayon din ba? Last year, 2020, as a director or as a content kid, I think wala gid ko may na-produce. Pero I've been part like an editor or as an actor or a consultant. Isa project ara na involved ko pero as pa ako hindi personally because ako yung personal hindi ko gusto mag-risk so nothing against man sa mga na-produce no ako lang na yun ako lang na yung point of view sa ako hindi ko gusto mag-risk because kung ikaw daan ang ma-produce ng isang sine every responsibility falls sa imo may product mo kung di matabo niya sa ilaw ikaw na yung mo na yung sa laptop so mo na yung ako na nilikawan so welfare sa tanan ng ako okay but Sir Julius ano ni ang imo ni nga mga actors and actresses mga locals or nagako kapag sa iban nga mga lugar but kung balikan nato ng pre-pandemic time Sir Julius but ang pinaka ang generally dirigid na mostly local talent. So we also have friends from Manila. Kami ni Polly naka-produce kami na before short film. We've invited an actor from Manila, medyo active member na siya sa independent cinema, independent film cinema sa national, even international.
So yeah, may chances man nga maka-work with kami into tagalain man nga banyo. Okay. Oo. Sige. Sir Julius, but ano gid man nga usual nga mga genre sang film ang imo gid nga do tungkol sa pa lang imo gid nga do pinakapaborito nga i-obrahon? Sir Julius. Wala man ako personal, ako specific with na genre, pero more on like hindi ko pero personal ko lang ang pag-describe to life drama. Life drama. Na do kinahimo usually. Na do based always sa reality. Kabuhi sa realidad, kabuhi sa tao, how they paano sila mga buhi. Oo, sir. Anong experiences mga buhi sa tao, amo na yung usually kinatutang kinatipik ko sa akong obra. Okay, well that's very interesting, no? Sige, Sir Julius, balikan ta kada karon kay may mga pagkikita may mga topics kita karon no, may mga questions pagki ko sa imo. Sige, maproceed ko kay Sir Rowem. Sir Rowem, balik ko sa imo Sige. Sir Rowem, as same man sa kay Sir Julius, no, we know naman nga hindi gid man ni makompleto ang production sa isa ka pelikula kung wala ni ang mga sound designer, ang mga script writers, sa visual effects kagang sa cinematography. So, Sir Rowem, on the part of sound design, para sa imo ano ni bala ang pinaka importante gid no ang sound design Sir Rowem? Actually, it's important nga the same sila importance ang cinematography. Oh, okay. Partly 50% visual, 50% sound ng isa ka sine. Oo. So importante siya kaayo, it's because a sound itself can deliver na mismo sa mudo ang the whole story itself. What I mean about it is nga importante gid nga klaro dapat ang imo storya. Yes, sir. And to enhance it, make sure mo man nga tsakto ang pag-record mo sang sound, tsakto ang pag-design mo, tsakto ang pag-obra sa imo nga sound nga complement siya sa sine. Nga wala iya ginapalayo actually ang sine. Ang storya sang Okay. Sige. Sir Rowem, sir. Hello. Nadul. Okay, na-mute. Sige. Okay, sige sir. Sige sir. Continue lang sir. It's okay. Continue lang sir. So muna, grabe siya ka-importante actually. Grabe siya ka dapat ginatun-an mo gid ang sound mismo. Kaya sometimes we can record sounds nga for us nami, but actually hindi siya gali importante sa storya. Ang gina-add sa sound, so ginatun-an ta na siya actually. Depende sa storya nga ginapa. Well, komplikado on your part sir no sa as sound designer. Kay because nga dapat pangitao mo gid ang nagakaangay nga sound or music for that certain kind of event or scene no sa nasiling nga pelikula Sir Rowem. The same way sa inyo da sang bata ko kakadto ko da sa una kay para mag bumbunan sana nga mga kay tatay ko gadaog. Mayo gid si sir no. Baka bumbu gid si sir no. Wow. So may impact gid si mo sir ang bumbu radyo for the sound design. Let's say guro nang subconsciously sang bata gasulod siya. Grabe influence no. Eventually amo na. Galit kung da sa inyo da go bra ka mo radio drama. Yes, sir. Gina-create nyo man ang ambience ng lugar sa inyo radio drama mismo. So, budlay siya, actually. Just to make sure, kung gusto mo buksan ang portahan, importante ba lang, ipabati mo gid nga buksan ang portahan or soundman siya. So, mga muna konsepto. Oo. Okay. So, Rowem, additional lang din ng mga questions, no? Ano ni siya na diniskwelahan mo gid ni? Or through experience lang being isa ka sound designer, Sir Rowem? Actually, wala ko na siya eskwelahan. Okay. But with my colleagues here nga ulop danay kami ni sa una sa eskwelahan mo. We do production. Tapos na involved kami sa mga sine man at the same time. And each one of us has the opportunity to do something gusto namon. Either we go for graphics, we go for editing, we go for production, design, etc., directing.
ang sounds nang galing ang gabalik gulpe sa ako kay kung magambal sila nga mig pwede ka sound. Gusto ko dugay kung gusto ko naman tani mag-graphic design ko, migway kami di sound so pwede ka sounds. Okay. So dra ko nahasa actually. And meeting with people man nga professionally in the field. Working with them sa mga projects. At least da ko kakatunan. And eventually it becomes my niche na sa Okay, Sir Ruem, ano ni ang mga na kina-ask ko man kay Sir Julius, ano ginang mga specific genre sa mga movies ang para sa imo being do mas komportable ka? Komportable ko nga film? Yo, kahit sa isang genre, bisang pelikula, no? Nadumas ko sa pabala, mas makakumpiyansa ka nga pwede mo siya mapanami pag hindi imong obra, no? Kaya syempre may action, drama, na-mention to ni Sir Julius Kainati, do life related sa reality, like that. May horror, everything, no? May fantasy. So, Sir Ruem, ano dira para sa imo? Wala iko na bala ka paminsa relensong muna. Okay? Mostly gaabot sa ako nila mga project may ara man comic relief ng mga side, may mga let's say drama man, may love story, may romance, may horror. So galing as a sound designer wala man kami pilian eh. Okay, sir. What's important is kung ano ang ara ang pangitaon mo is to compel, to complement actually sa kada sine nga rin obra mo. So wala manggid ko pero siguro drama. Family. Okay, well, no. Sige. Sir Ron, thank you again, no? Magabalik ko na karon sa imo. Para dugang pagiging yung mga questions man dala sa imo. Sige, Sir Ron, mabalik ko sa imo, ma-proceed ko kay Sir Polly. Sir Polly, good morning. Good morning, sir. Sige, Sir Polly, as visual effects ka naman, no? So, syempre, magsilita visual, makitaan gid niya. So, Sir Polly, same questions to kay Sir Julius kag sa kay Sir Rowem, no? Paano niya sa imo sa visual effects? Ano ni ang importansya no, sa visual effect sa isa ka project or sa isa ka pelikula, Sir Polly? Ate, sa side naman sang effects, yung role today for me is kung ano ang mga daw hindi ma-achieve sa reality, kitaning daw mga kitaning mga magician daw mga magikiro today sa shoot. Correct. Tapos sulalabot sa magikiro ng sana description sa aton magician today, tapos ano man ta at the same time may role man ta nga janitor. Nga aman. Nablang may mga sample may gisi tumbayo niya pwede ito makayo sa effects takpan talang ko. Okay. Dala pa ginagali, sir. For example, yung artista ta medyo may punggod or may bag na may race. Patahumon pag ito kung pagwapuhon pag sa camera. So amo na damo ta na role sa effects from doing effects na nga gid siya nga visually stimulating gid siya kag do kana gid nga mga tanawon from invisible effects nga katanaw ka to drama or mo na way kakabalo may effects na to gali kay maging pangayo na to ka mga sa footage. Okay. So mo na sa abi mo do ano lang no do ka tuod lang. Abi mo do sa wala lang but behind gali sa pag-produce ng sinabi nga mga talan-awon nang na gali na doktor na magic na to gali, Sir Polly. Kaya amo na dayon ng sa part ta daw daraan na proud bla pagid na nga inablang kung ang mabalaan mga effective ang effects mo kung hindi manotice ang tao. Okay. Oo. I see. Do abi mo no kung saan po kwento sa wala lang but edited na gali Okay. Correct. So Sir Polly, no, balikan sa iba pag yung mga pamangkot. Ano ni siya, Sir Polly, ng through experience manibala being bilang eksperto man sa visual effects, Sir Polly? So do mo na sa ang ano niya perti sa amon ni sa amon ni nga mga pati man sa mga upod namon we all came from nga nagtuon kami sa way back pa nga nag-exist ang Negro Summer Workshops. So tanan nasugod ko mo nablang may basis kamo nga you learn filmmaking and then through the years
you'll eventually discover yourself bala kung diin ka gid nga area. Oo. Okay, it's not a it's not a one man army. Correct, It's sir. a collaboration. Oo. So dira mo na mainablang ari digali ng field ko ya. Oo. Diri ko ya na ya. So same man na sa mga upod ko nga na-realize man sa isang dira siya or mo na tapos ang strengths mo bala Yes, sir. na through the years gina-build mo naman kag ang sa ako niya, ang sa effects I don't know, I think to ka gani nga inablang do nagka-interest ko sa amo na. Oo, sir. Na inablang I guess curiosity, nablang may habit ko bingin nablang paano ni man nang gusto mo gid bala mabalan. Oo, sir. Kung paano na ginobra until discover mong Google Gani, no? Na lang ko na research dira. I'm sure everybody maagyan gina nga mo nga part nga pangitaon gid ang mga answers amo na. And then through experience, Yes, no? sir. Sa sige-sige na damo-damo nga projects nga kay nabot, you'll face different challenges nga dira man ang growth mo. No, you'll encounter different problems. No, it's like problem solving for me. Yes, sir. Kinahanglan may amo ni may seating amo na nga do or kinahanglan may pakpak ang amo ni brown. Way ka nakabalo kung paano brown pero the same time may mga times na oo ka lang oo after sa meeting kali dra ka na din mo problema kung Grabe, no? brown. Okay. So, Sir Polly, may mga kay may nakitaan ko din sa mga share mo sa akin ng mga photos, no. Grabe, no. Ang screen sa likod. But kung tanawon mo, Sir Polly, do ara gid sa mismo sa sulod sang kwarto or sa idalom sang tubig, no. Hindi siya siling balang ni siya nga because of the visual effect nangin matuod ang eksena sina. Pero Sir Polly, sa isa ka eksena pa lang lawig na siya bala makuman or ano? Paano mo ni ma-take as kung paano mo ni ubrahon, paano mo ni madil? Sir Polly. Kung ano man sa tanan man nga obra, I mean if you want something really good kag it takes time, no? So nami gid nga matsimpuan mo gid kasi the more nga matsimpuan mo, the more nga mas maipid mong obra mo. So I guess ang mga amo na usually ako kung pwede lang gusto ko ang isa ka shot pwede ko ni obrahon for pila ka weeks. Di ba? Do mo na yung gusto ko kumpara sa kasi it's very very common sa TV nga gaan ka mo ni dapat pagkabuwas pasa mo na ni. So hindi ka na ma-surprise kung ang iba ng mga teleserye blado mo na nang guao. Doka lango-lango ng iba, no? Oo, no? So among dapat tutukan gid, chimpuhan gid, no? Before ma-finish ang isa ka project, it takes how many years before for public viewing bala, Sir Polly? Amo gid dumudamo tadi mayong artist galing kiti gina-pressure pero may bala nga dasigo ng drama na kanugon, no? Para nga may chimpo sila. Kani no insakto kay syempre hindi mo ko sa Pablo hindi mo bala mapasaburan. Hindi mo mapasaburan ng obra mo kay tungod nga may ginalagas ka nga tiyempo o kun oras. Pero galing reality sila ka sweldo sa aton bay. Okay, well, no, that's mo gid man na subong nagakatabo. Pero para sa imo Sir Polly, dapat tagaan gid sang manami nga presentasyon, no, as a visual effect designer gid Sir Polly. At least gaan gid time kasi it takes time though I mean sa bisan sa ano man guro nga field sang linay nga field sang arts, no. No, it takes time. Okay. Sige. Sir Polly, thank you again, no. Kaya magabalik ko da karon sa imo. Maproceed naman ako kay Sir Julius, no. Balik ko kay Sir Julius. Sir Julius, sir. Balik ko sa imo, sir. Okay. Sir Julius, sir. Okay. Sir, balik ko sa imo. Sir, I forgot to ask this. For how many years ka nagali bilang isa ka film producer, Sir Julius? I've started filmmaking 2007. Okay, lawig na sir. So, more than 10 years naman. More than 10 years na, so, okay. Yeah, picking up lang sa mga sa ating question naman kakina sa ilang sa Polly kay Yes, sir. About if we studied this. Actually, there's no formal film school diri sa ato sa Negros. So, tanan ni na base ni tanan sa experience pero ako gid nga impact ni sa ang being part of the Negros Summer Workshop before as being students before we have been fortunate
na maging part of the Negro Summer Workshop, which Correct. most of our treasures in the cinema, in the theater, in the arts are from that workshops by the late great Peke Galiaga. So very fortunate kami ni Polly and even Sir Roem to be students of Direct Peke before. So dako gid na nakabalas na naman natutunan naman. Yes, sir. And also by experience, kay tungkol sa Grabe, no? sa ilang mga workshop, we've been exposed na. Oo. Exposed into various projects, even sa Manila, even some of us international projects. So dako pero most probably mostly based on experience Grabe, sir. parang nila din na experience siya gid pinakadakong edukasyon sa Correct. miskin diin ka pangaling Yes, amo gani sir. Mo gani bali nila no ang yung experience kidam is the best teacher. Well, at least Sir Julius makit-an tagid no kung ano ang mga abilidad bala no kaangay sa imo sa kay Sir Roem kag sa kay Sir Polly. Kag sa iba nyo pagid nga mga kaupdanan man regarding to this sa bahin sang sining mga local scenes diri sa aton no sa probinsya. But Sir Julius, sa sulod sang pila ka tuig bilang isa ka filmmaker, sin-og gid bi ang number one mo nga inspiration, Sir Julius, nga amo ning gipili mo bi nga banas nga mangin isa ka filmmaker, Sir Julius? Inspiration number one, siguro as a young student before, wala gid kuya sila expect na may Kaway ka man naglaom. Una lang gid kuya by it happened by chance or kasi nila fate na nasulod kada. Pero along the years as I developed, number one, pinakauna gid person nag inspire gid ako kung ako si Direct Peke gid yan. Mas nag-involve ko sa iya class, nagtugid ko na encourage me to produce more and to do more. And some other mentors, man. I have to mention a lot, but some of them, like si Manny Matulipano is one mentor for me. And to me, even to others here sa mga upod ko. Yabi, no? Okay, so si Sir... As the years go by, kalain mga inspirasyon mo Gani man. Sa buong kung ano na, imong pamilya, Yes, sir. imong para sila. Oo. Sakto gid. So grabe sir no, grabing influence ni Sir Peke Galiaga no, especially sa mga local filmmakers diri bala no, ang local scene diri sa Negros Occidental. Kag isa sa mga biskan sino man mangkuto nato ng mga filmmakers kag kaangay sa inyo sir no. Dako gid ang he is a great mentor gid no. Dako gid ang impluwensya kag impact ni Sir Peke sa tanan nga mga filmmakers no, but subong ti ara gid no ang iyang ligasiya bala no, nagapabiling gid sa inyo, especially sa mga nagasugod na no or nagahilapit na nga nagasaka amat-amat sa industriya sa nga pelikula, Sir Julius. Dako gid na siyang influensya sa amin. Naging fortunate lang kami. Yes sir. Nalambutan pa na ako ng time na nagatudlo ko siya. Nangupod pa kami. Sila ni Roem, sila ni Polly, na-involve kami sa iba niya ng obra. Ako dako gid nga doon para sa akin na at least I've been part of one of his works. I've edited one of his short films. I've also acted, being a major role sa iya isa sa mga short films, mga ulihi ng obra. So dako gid influence sa tanan gid. Actually ara na kami sa mga latter part of generations. Before sa amon nga mga henerasyon damo pagit nga mga nga nanging namin. Okay. Sige. Sir Julius, Sir Roem, and Sir Polly, mag-post ko anay sa inyo kadali no kay magabalik naman kuda karon kay magatag ko anay atag ako ni pagtamo ng plano ka mga nabilin ring nga mga buluwaton na Sir Julius, Sir Polly, and Sir Roem. Okay. Sige Bobo Anthony no, mag-ano kita anay, mag-post kita sang kadali no, kag magabalik kita sa atong mga bisita. So mga kabobo, standby kamo dira kay ni Supunan ang talakay naton kaupod sa sining mga film makers and film producers. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga may ara sa Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knock-out ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knock-out ang bakterya.
Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hindi. Gising! Malit! Buong gabi! On! Repeat! I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Hinding buong gabi, hinding walang palit! Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers! Sa cellphone, siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag Time check, 44 minutos na nakaligad sa takna nga alas 10 sang aga. So mga kabombo, welcome back diri sa itong kapletutunan ng Good Morning Philippines. So balikan to natin nga mga bisita, no, kag magpadayon kita sa aton nga talakayan na nanungod sa mga industriya, no, sa pelikula, industriya sa pelikula sa mga local scenes dire, especially sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. Okay, so nasa piyak na linya nga itong mga bisita. Kaupod sa kaya Sir Julius, Sir Roam, and Sir Polly. Sir, mga sir, good morning liwat, no, kag welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Hello, sir? Mayong aga. Okay, sige. Oo, no, sige, sir. So, Sir Julius, no, magabalik ko sa imo liwat. Sir Julius, but ano gini sir, ang para sa imo no, as the film producer, ano gindi ang dumay pinaka-paborito mo nga na human nga isa ka pelikula, Sir Julius, sa sulod sa pila ka tuig mo bilang isa ka filmmaker, sir? Sa paborito, tanan Pwede ikaw na paborito. Siyempre, no, kaya mugin natin na obra mo. Oo, sige, sir, sige, sir. Pero isa sa mga manukugid nga to, dako, mga one of dako kung ano, ang isa is ang recent kung
maging obra para sa sine kasi madwa, ano na siya, Western Visayas na film grants. So, first, amo na pinakauna ko with na full length, kumagambal na full length, ang full kit pala na feature. For how many hours na, sir? Short. 1 hour and 1 hour. 15 minutes. Full movie, kinsa ano, full length. Amo na galing ginatawag nga full length kali, no? So, isa na sa mga nanging ano ko, tignan mo na pinakauna ko. Okay. So, full length kit. So, in terms of short, isa sa mga ano ko man, ang sound bites, title sound bites, naging part na siya sa Sine ni Grenze. Yes, sir. 2000, around 17 or 18, around na tuig. So, nakakuha mo na siya Jury's Choice Award. So, isa man. Sa lingkong na ito. Hindi man paborito, pero nag-mark sa ako. Okay, sige, no. So, very, among ang mga, para sa imong pinakamalapit gid sa imong, buot, ang ina nga mga nahuman mo. Kaga, masiling mo, sir, syempre, as obra maestra. Mugid, Sir Julius. Sige, Sir Julius, thank you again, no. Mag-proceed ko kay Sir Roem. Sir Roem. Okay. Sige, sir, mapabalik ko sa imo. So, Sir Roem, no, in related to sa mga questions kay kaga sa topics man sabay ni Sir Julius. So, para sa imo, Sir Roem, ano gid man no, for how many years ka nang bilang isa ka sound designer, sir? Nag-start ko sa Sounds 2008. 2008. But nag-ano ko sa sine around 2015. Okay. Na-focus na ko sa sound design. 2013 siguro, mga dira. But mostly, sound-related na ko nga obra from production, ng mga side. So, it's either theater, events, and then eventually, nagsulod ng sine, matamat. So, okay, so bilang isa ka sound designer, isa man ini sa mga pinakauting nga trabaho, sir, no? medyo. Oo. Okay, pero Sir Roem, ano ang na obra mo, no? Ang na-preparar mo nga sound design for sa specific nga sahi or sa specific nga movie. Ano, Sir Roem, ang hindi mo gid ang dupe para sa mo pinakalapit gid sa buot mo nga naobra mo nga project man, Sir Roem? Actually, damo the thing is every film nga naobrahan ko may correlation ng story sa life mo. Wow. So do ka nami bala nga mo na nga daw hapos para sa ako mag-obra sina nga mga sine kay ma-relate mo lawas mo dara. Yes, Amo naguro mostly work of may ara kami sine ni Polly, may sine man ko nga pod si Julius. May sine ko nga pod si Kurt Soberano, which is ang balay ni Papang. Ang isa guro recently is balay ni Papang, which is ang ari mga kami ni tatlo tanan. So bali, sir, pwede mo ma-share ano ni ang balay ni Papang, sir? Ano ni ang main ano gid ang ano sa story kid? Nakatang story. Sa balay ni Papang, it's a story about a kid nga naka-experience siya, nakita iya ang production sang sine ni Direk Peke nga forgot the name. Oro Plata Mata. Okay. So ang sa Oro Plata Mata ng sine ara dang bata nakita niya and he wanted to be part of it. And then eventually naging part sa mga projects ng Direk Peke. Grabe na. But it intends to see nga kunti ano ang maobra ni Direk Peke sa amon tanan So it's an odd namon siya. At least pasalamat namon siya. Bali kung saan pa bala, Sir Roem, bali ito tribute nyo na para sa kay late Peke Galiaga, no? So isa na sa mga lapit sa akon gid. Depende damo actually. We also have wishlist, which is ang iyan ni Direk Julius nga sine. So grabe nga actually mga sine nga becomes part of the culture itself sa akon bala nga side daw. Yes, sir. Nga ma-embrace ko man siya. So amo na. Okay. Sige. Sir Roem, but subong no sa bahin mo as a sound designer. May mga projects ka subong nga ginaobra. Mayara ka subong, sir? In the making subong? Sa subong actually tapos na. Recently lang ang mga project. Natapos na namon nga
Lubrahon. But now may mga project na upcoming, documentary, pero more on editing sa side. So sa Saudi side, post-production siya. Oo. Wala man po siya, subong shoot gid na upcoming. Oo. Okay, sige. Sir Rowan, thank you again, no? Mga ba, proceed ko kay Sir Polly. Sir Polly, good morning. Sir, good morning. Sige, Sir Polly, no? And related na lang to sa mga questions sa kay Sir Julius and Sir Rowem. Sir Polly, for how many years ka na bilang isa ka visual effect ka designer man, sir? Daw man, daw 2006, 2007 Mga man. man, oo. Classmate ko yun Polly, sa 2007 sa mga workshop. Mas mitanay, ka mo, no? Kailangan ako siya, plus metana yun. Batch, yung mga batch. Batch, Oo. Okay, sige, Sir Polly. So, amo na, and then, during that time, mga mo na nga year, start naman ko work sa namlang mga local lang anay, mga cable stations dire. Oo, sir. Ang una, basta daw, ang gwa sinabi daw, kung magsulod ka na sa amo na nga field, daw call center man kung tapos mo din sa lumpat ka naman sa piyak nga station. So, ako na siya, and then you build up experiences. Basta nga, may mga opportunities to do films, like projects nga from Manila, or mga work dito. So, amo na, daw, so far daw, pila na ka years man lawig naman. Oo. Okay, sige. But Sir Polly, subong di sa man may ginatrabaho ka man? O may in the making ka man subong ding project sa imong bahin? So may mga may ligad, may mga natapos na short films. Pero at the same time may harap man tayo regular nga work. Natin mo na siyempre pamilyado daan correct. Dapat may regular nga work, and zero dapat. It's doka different naman siya nga kasi ang work ko involves doing animation for kids. Mga sa YouTube na Nursery rhymes. Okay. So man yung regular so way different kay sa kumpara nga Cobra ka effects ng mga horror. Yes, sir. Ara gid to trabaho so ginaya ka tama, no? Medyo mauti. Utigid, sir. Gabi, no? Sige. Oo. Sige, Sir Polly, thank you again, no? Sige. Ano na lang giguguro sa inyo? Mga na lang ko sa inyo ng mga mensahe, no? Especially sa mga aspirant, bala, sir, no? Especially sa mga pamatanon sa aton. Subong nag-desider man, no? Nga mangin kaangay sa inyo, kaangay sa Sir Julius, nga mangin isa ka director or film producer, sa kay Sir Roy, mangin sound designer, kag Simon Sir Polly, bilang isa ka visual effect designer man. So, mauna ko na kay Sir Julius. Sir Julius, no? Mensahe mo na lang sa mga pamatanon, subong, no? Nga gusto mangin kabahin man sa patag sang eksena o kung local sense o kung pelikula diri sa aton. Sir Julius, kag tingbon ta na lang, gang imo na lang bing mensahe man sa mga nagapamati ni simo kag imo ang mga family members sa Sir Julius. Yeah. Siguro, ang message ko lang is to keep on doing films, or if you're really into mag-obra sa cinema, sige, ano lang. Wala na sang nambal kang asala or tsaktong sa ginobra mo. As long as kabalo kang ginimo mo na kay gusto mo. Mas challenging sa subong, kaya di syempre kabalo mo dahil pandemic subong, huwag tayo mag-kiyo, huwag tayo magsalusaylo lugar. So, pero sige nyo lang, and never stop learning. Watch a lot of films. Sana ako malatanan ng sine. I've been also fortunate na naging instructor man ko sa workshops. So, amo na pa rin ginahambal ko sa mga estudyante kung keep on watching films sa mga mas labi na gina mga sine, mga genre nga hindi mo na namian. Mas tanawon mo na sila para mas matunan mo ang mga adukag mo kung may mo craft. Kasi siyempre, wala may practice kundi sigihon mo siya umra, sigihon mo siya continue doing what you love. Kamo muna sa hindi kita mababuntat mag-learn. Even kami na tatlo subong na ready bisita mas kung sa amon nga damo kami matunan gusto man matunan sa na usually mag-produce kami mga films at mga projects laban kit sa mga ako personal laban kit sa mga naano ko gusto ko mas younger ng mga generation or mas younger ng mga people are involved para at least may
may makuha sila, may mapasahan, may mapadayon. Parehas man sa amon nga napanublay man amon sa mga ahead sa amon before. Yes, sir. So para magsige-sige, kamo na diyan pa ni Direct Becky. So I'm not gonna quote him, pero in this context nga ba siya nga ang siksi na diri sa Negros is a garden. So subong ang garden nag-bloom, and we will continue to keep magtanong sa inyo na garden para hindi siya matunda yung simulang bloom. So mag-ano ako, it's like subong I'm handling a group of young filmmakers sa isa ka university dire. So ang LFS ng grupo sa Film Society. So I would also like to greet them, and ako nang isa ko magkano na to without any this is a volunteer work, so without anything get back. But I want na mag-mentor sa mga younger generations, pero younger generation of filmmakers. And I would like to say good morning to everyone who's listening here, to all our colleagues and friends sa film scene diri sa local sa Negros, and to my family, to my wife, my children. Yeah, so thank you again, Madam. Salamat. Okay, sige, Sir Julius, thank you, no. And next, no, kay Sir Rowem. Sir Rowem? Siguro para sa mga aspire pa mag sound design, create beautiful mistakes siguro. I mean, what I mean about beautiful mistakes are ubrahan nyo lang ang inyo ginapati nga ginobra, and then kung magsala ka mo, learn from it, learn from that experience. Kay not necessarily whatever ang correct way of shooting a film is this. Sometimes it's going to change you, change everything. So create that mistake and learn from it. Learn by your experience. Enjoy the process. Actually, trust the process. Kaya tanan-tanan may proseso mo. Correct. So may kisa dasig, kisa hapos, kisa budlay. Trust the process. Once you trust the process, ara ka na dire-diretso na dayan. And yeah, if you learn something, don't be scared to share it. Yes, sir. Okay, that's the only way nga ang tao gadamo maka-appreciate sa ang ginaubrata kag mapalapta tapagid ang ginaubrata sa sine. And at the same time, not only that we help ourselves, but we also help mga ibang communities, ibang pa nga mga bata nga gusto mag-ubra sine. So continue siya. Amo na ganyan bal nila kuno ang bal kay ang sa amo to ano ko lang kay Julius nga ginambal kag about sa garden. Kung kay Direk Peke pa yeah, make your garden grow. Okay. Sige, Sir Rowem, kasi may gusto ka man nga no? I-greet sa mga family members mo darabi sa bong, no? Nagapamati man sino. Ano lang ko sa family ko sa Ortiz na side. Madamo ingon salamat. Kay Dane mayo sa gapamati man si Subong. Thank you gid. Actually sa amigo da namon kagina pagamba nga mapa-shout out si Miloy. Kag sa tanan-tananda nga tanan-tananda nga filmmakers man namon nga upo. Lingkay Kurt Soberano pakadto sa kandidaten nga upod man namon. Madamo ingon salamat kag sa mga mentors namon. Every day, every time nga makasurya kami sila, we get something from them and they share it to us. And this is what made us who we are now. Maraming salamat. Okay. Yeah, gina-invite ko gali sa mga talk namon Yes, sir. sa Cine Negrense. So, tananda nga sa this coming November, may mga may mga talks kami about visual effects, film production, sound design, script writing, cinematography. So, ang schedule sa Cine Negrense nga page. You can see that. Kung gusto nyo mag-register, Okay. So, amo na. Salamat. Sige. Sir Rowan, thank you good, no? And lastly kay Sir Polly. Sir Polly? Yes, sir. Okay, sa filmmaking aside, I guess, ang mambal ko sa mga aspirants nga, just go for it, no? Kahit
right now there's no excuse nga nga hindi ka makashoot or Correct. regardless I mean the technology is available ara na no halos tanan do mga kilala ko mga students may kanya-kanyang mga camera wala camera may cellphone na no at least just go for it wala na I mean ang ara na ang technology ang halos tanan niya gusto mo pwede mo lang research no internet ara man so amo na nga and then sa visual effects naman nga side let your curiosity fuel your inspiration do mo niya nga kon nga na be inspired, be curious no on how it's done mo na just keep on learning is a wonderful journey kagti through that no it's never it's never ending so you mo ng journey nga i-treasure mo mo nga it's something wonderful mo lang mambal ko hindi na sa dapat nga ginastressan no enjoy mo ang journey mo amo na sa ngakon nga I guess mga na sir also greet ko lang yang sa sa family ko my two little boys si Noah kag si Giorgio and my partner Georgia and sa mga mentors namon I would like to say thank you gid sa sa pag nati kung wala sila I don't know kung na ni ba si tani guro ga negosyo taguro ga lain na taguro nga field but thank you again and amo na be inspired and keep doing what you love. Okay, sige. With this, Sir Julius, Sir Roem, and Sir Polly, thank you so much. No, God bless you all, sir. Thank you, sir. Okay, sige. So, madamo nga salamat no sa atong mga bisita. Sa kay Sir Julius, sa kay Sir Roem, kag sa kay Sir Polly bilang ara mismo sa patag sang pelikula no. Subong ti makita naton kag nahibaluan man naton kung ano ni ang impact subong sa nasili nga COVID-19 pandemic sa bahin nila no sa ilang patag subong sang mga filmmakers, mga film producers, mga visual effect designer kag mga sound designers no. So well at least bala no para sa ila hindi ini hindrance nga padayuno ng ilang mga handom kag ang ila ni nga mga nakahiligan. Okay, kung saan pa balati kung untaton mo na pangitang-itaon mo ginayan well subong ti makita man naton kag nahibaluan man naton kung ano ang mga abilidad sang Negrosanon sa mga lokal nga may eksena basta pelikula ang pagkaistoryahan no. So balikan to naton ang sa kay si late Director Peque Galiaga no ang yan nga mga obra maestra man o mga pelikula no hasta subong ang legasiya sa mga ulhing tubo no nga mga aspirants sa bahin sang mahiligon trabi sa mga pag-produce ng pelikula kag kung ano pagidira no ara gid mismo ang pangalan ni Direk Peque Galiaga. So congratulations sa aton nga mga bisita no padayon lang sa mga pagpalapad pag isang inyong mga imahinasyon no kag padayon lang gyapon sa inyong mga nagustuhan o kun na hiligan. So time check at 3 minutos na nakalikan sa taknang alas 11 sang aga mga kabombo. Bantay pagkikabo kay may duga pagkikita nga mga talakayan no kag may duga pagkita nga diskusyonan diri sa tong palatuntunan ng Good Morning Philippines. Pero ati sina maghatag ko na sa plano ka mga importante nga mga pahanumdoma. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may
maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depres ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag Paradyo Bombo! Check, 7 minutos na nakaligad sa taknang alas 11 sa aga. Mga kabombodo, dito kita na sa bahin sa Kalibo, no? Matapos nga ginbaha, no? Gabi pagbaha dito, no? Gabi ang sitwasyon dito sa nagligad lang nga inoras, no? Kitungod nga sa mga baskog nga pagtupa sa ulan. So, check na nato mga kita update sa Bombo Radio Kalibo, no? Ano ni ang kaimtangan subong dito kagang sitwasyon sa nasiling nga barangay, no? Sa barangay Libas ini, no? Kag kung ano na to ang kaimtangan sang mga residente. Kay makita naton diri sa video, no, nga na-post man sa Bombo Radio Kalibo matapos nga ang pinaka motorista ng tubig labot na sa hawak kag ang taytay daw na guba.
Sige po, ano nato ng update subong aga sa kay Bombo Leonard. Live subong dito sa Bombo Radio Kalibo. So Bombo to ni okay na ran sa peking linya. Sige. So Bombo Leonard, good morning. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Bombo France kag Bombohan, no? Good morning. Ang may kantanan sa natabo kagapon, no? Ang pagbaha diri sa amon sa halos tanan namon ka mga munisipalidad diri sa amon sa probinsya sa Aklan naka-experience no sang grabing pagbaha kag paghugos no sang mga lugta diri sa amon kahapon sang hapon kag hasta pagani no ina sang aga kag ini matapos nga halos halos pila ka oras nga way untat ang pagbubo sang mabaskog ngulan umpisa ni no sa mga 11 AM kagapon kag hasta gidna no sang 5 PM kahapon sang hapon kag ina ang ginulantaw no nga nangin nakabangda ng angkon sang grabe nga pagbaha diri sa amon sa halos 17 ka mga banwa diri sa amon sa probinsya sa Aklan kag ini pagikunosugid man nga bangod sa ginabantayan naton nga muna low pressure area or ini nga LPA nakadugang na no sa gabing pagbubo kagapon sa ulan tagtuga ini no sang pagka stranded sang pipila naton ka mga motorista nga ang iban gani napalnga na no sang ilang nga mga makina sang ilang nga mga sasakyan kagang ilang nga mga motorsiklo no ang ginasugid mo kagina Bombo France ang sa may barangay Libas banwa sang Banga dito laban-laban no kay man ang inang dalan pakadto na no pakadto sang Kapis kag sa part sang Ililo so may mga laban-laban nga mga stranded to ang mga dalakuan naton nga mga bus or mga buses kag ang mga L300 van no nga ang ilaman nga mga saka usually pakadto sa part sang Rojas City kag ang iban sa Altabas Aklan no boundary na sang part sang Kapis so ang natabo may yara nga suba no nga kung sa diin naglapaw gid no ang tubig baha amo to nga daw hasta nagid sa kuan pakundito kana sa tunga-tunga bala Bombo France Bomboan hasta na sa hawak no abot na sa imong hawak so ay ni nagidya ka makapenetrate no ang pipila ka mga mandalagkuan nga mga salakyan ang kuan no ang ginpanghimo na lang nagin hulat na gid nila no nga mag subside ang ina nga tubig baha kag mo to nakapenetrate na dahil sila pakadto man sa ilang direksyon. So aside sina may mga nagluntad pa nga mga landslide diri no. May mga yara nga landslide na tabo sa may sitio Punta Barangay Dangkalan Banwa sa Malinaw kagina sang balik kagabi no mga 10:30 sang gabi tapos may kwan pa nagluntad pagid nga landslide to no. Bali hapon dito sa may Barangay Ambulong Banwa sang Batan sa ilang Batan Cemetery pasintabi na lang dira sa mga nagapamahaw no dira sa Bombo Radio Bacolod kung sa diin nagkanti ba no naguho gid ang ilang cemeteryo ang mga pansyon kita gid ang kunanong sulod dito kita gid Bombo Radio Bacolod no Bombo France so ang mapila to ka mga residente din kakibot kay abi nila kung ano ang naglagabong tumutugali nga may natabo nga landslide kay man ang landslide ang ginakamta na bisang ilang nga sementeryo daw hindi man tuman kataas nga bukid pero daw bukid lang nga porsyon nga siguro naghumok ang duta kay man ang pila nila ka mga kwan mo ang pila nila ka mga nicho sang una to daw may mga yara nga nagstagnan palang tubig baha siguro naghumok man ng duta mo to nga nagbigay no nahugos dayon na Bombo Radio Bacolod kasi dira may diri sa amon sa Banwa gid sa Kalibo no halos majority diri ka mga dalanon halos hindi magyan sang mga motorista ang iba dani mga alas 10 na nakapauli no sa ilang mga panimlay kagabi kay ginhulat gid nila nga magnubo ang level sang tubig baha diri sa Banwa sang Kalibo kay balaan nato ang Banwa sang Kalibo diri gid halos tanan-tanan naga pedalon no ang tubig baha halin sa iban nga mga kabanwahonan diri sa amon sa probinsya sang Aklan so pag-abot naman dito sa Banwa sang Numancia partikular sa Tubang gid mismo sang aton nga
opisina sang DepEd Aklan. Dito stranded naman ang inangadalan pa kuana no pa second district diri sa amon pakadto sa may Banwa sang Malaysis dan sa Boracay. Ang inangadalan hindi naman no pasabol kay man ang tubig baha lapaw pagani kuno to sa daw ang iban lapaw pa sa hawak bala no. Amo na kadalon kalanasan nila no. So muna kadalon so hindi makapenetrate ang mga L300 man kagang iban nga mga private vehicle. So that's why ang iban to siguro mga 3 AM na sang aga nakapauli kay ginhulat man ginila nga magnubo ang level sang tubig bombo France bumbuan no. Kag dugang paginamon nga kondre information ang amon nga mga otoridad mayo nang kapon kay partikular ang mga miyembro sang PNP no kag Bureau of Fire Protection kag amon nga pila ka mga miyembro sang MDRMO sa kada banwa kag ang PDRMO namon nagbuligay kag may mga yara pagani nga natabo nga mga rescue operation partikular dito sa may banwa sang Makato no nga kasagiin dito ang level sang tubig halos panagid tukong nagid bala sa halos dughan nagid no ang taas ang level sang tubig sa moto may mga na-stranded nga mga kigbang hura na doon dire may mga yara nga mga senior citizen mga bedridden na so gintabangan na nila no hapon pa lang nagkandak na sila sang pang-rescue kag nabutan na gid sila gabi na natapos ang ilang operation kay way na expectar nga muna manabo no nga muna makataas ang level sang tubig dira sa may Banwa sang Makato Bumbu France Bumbuan Ausdat. Okay, sige. Bombo Leonard, may reported nga mga casualties after sa sining pagtupa sa mga baskog nga ulan kag pagbinaka, paglandslide ra, Bombo Leonard? So far din padulungan naton ang opisina sang Provincial Disaster Risk Management Office diri sa amon sa province. No? So far hindi pa gid nila i-plaster subong no kung pila gid ang totally damage no sa natabo nga pagbaha kag hindi pa gid nila ma-identify kung may yara gid man nga casualty kay man kagabi lang gid halos nagka-problema Bumbu France Bumbuan kay man daw hindi na mahuya kung pila na ka beses patay sindi ang amon dring iwag amon ang reason kung nagakabalaka ang amon nga mga pumloyo kay why gid sila sang magamit nga suga no nga kung din kami maagi or paano kami makagawa kay may mangyayara nga mga natrap mo no particular sa may western side or second district sa kamon diri nga probinsya sa Aklan. So far from sa Subong sa initial naman information ipamangkot naton kung may mga nadulaan sang wala makaway so far wala pa man or wala man no Subong nga naiplasta kamon nga PDRMO pero may mga yara nga natabo nga mga rescue operation Bumbu France. Okay. So Bombo Leonard, at least ano na kamusta na ang sitwasyon subong ang baha nag-subside na or nagbubuo na ang level ng tubig subong? Kagina no sa paglibot sa aton nga patrol alas 7 to hasta alas 9 sa aga. So far sa iban nga mga banwa wala na no sang mga dalan nga abi nalubog pa to sa baha diri lang sa Kalibo no kay man diri gani ang pakadto ang tubig sa alin sa iban nga mga banwa diri lang may mga pipila diri ka mga dalanon no sa Kalibo particular pakadto sa Miamon nga International Airport daw dito mga siguro may mga 4 to 5 inches pa no kataas ang tubig baha kay man barado ang amon nga mga drainage system diri wala guro ma-maintenance sa amon nga taga DPWH so amon na may mga pipila na lang ka mga lugar diri sa amon ang still no lubog sa baha kag subong no balik normal may mga nakakwana na may mga nasulod subong sa ilaman nga mga opisina adlaw sang Domingo no kag ang iban no nakapauli naman sila nga mga panimalay matapos nga mas stranded no tugas ang ining pagbaha no bangod sa Baskugman nga pag-ulan diri sa amon sa Aklan Bombo Radio Bacolod. Okay, sige Bombo Leonard, madamog nga salamat kag halong ka muda. Okay, ini si Bombo Leonard Biray para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Matapos salamat kay Bombo Leonard Viray no, sa Bombo Radio Kalibo. Tapos nagtuloy sa aton sa latest update sa pagbinaha dito sa bahin sa pila ka mga banwa sa probinsya sang Aklan. Grabe man itong itabo to, no? Kaya tungod nga ang mga pansyon to, ang mga pasmenteryo dito,
because ang pag-landslide do nagkalabungkal gid ang mga pansyon. Grabe man ang halita, no? So muna basta bala kung wala na bala support, wala na bala may masuyop sang tubig, ti ang mga ano dira ang duta dira, no, ti ma-erode ginaiya. Soil erosion hindi ginaya madula basta mag-abot ang mabaskog nga ulan. Time check, 19 minutos na nakaligad sa taknang alas 11 sang aga. So mga kabombo, to guys, standby ka mo kay balik kita, no, para sa aton nga panibago nga mga talakayan kag sa aton pagiging nga mga bisita, no, diri sa aton sa nagapatay nga programa. Good morning Philippines, standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus.
Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus, kag... Welcome back sa Kompleto Tunan ng Good Morning Philippines. Time check, 23 o 24 minutos na ang nakaligad sa takdang alas 11 sang aga. Mga kabombo, no? So, ari kita di gyapon sa atong nagasigang plantunan ng Good Morning Philippines. So this time litong kita sa atong panibagong nga topiko kagato ni makaupod no ang top 4 no sa Fisheries Technologist Licensure Examination kag tumandok mismo sa syudad sa Bacolod. No so ato ni kilalaon si Sir Jeremiah Diaz no nga taga Barangay Pahanukoy. No so grabe ari lang gid sa ugsaran man naton no ang top 4 nga sa Fisheries Technologist Licensure Examination. So this time ato ning makaupod ang Penro head no nga si Sir Edgardo Rostata kaga si Sir Jeremiah Diaz. So nasa piyak na linya si Sir Edgardo Rostata kag si Sir Jeremiah Diaz. Sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod niyo sumong si Bombo Andrew and Bombo Ann. Good morning, Bombo Andrew, Bombo Ann. Hello sir, good morning no. So salamat gid sa inyong tiyempo sa pag-upod diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Sir. Sige no. So ari na present na si Sir Edgardo Rostata kay si Sir Jeremiah no. So Sir Penro head Sir Edgardo Rostata, sir, good morning. Yes, mayong aga. Bombo Andrew, Bombo yes, ano po sa aton nga. Upod sa DNR si Jeremiah Diaz no. Salamat gid sa Bombo Radio sa tempo nga of course we have to recognize also the performers ng aton nga probinsya, sa aton nga syudad, and of course privilege kita nga aton siya na employ no sa Department of Environment and Natural Resources kag way kita nagsala sa pag-hire sa iya no sa sini nga tuig as a Coastal Extension Officer. Siguro may istorya si Jeremiah when it comes to his journey man nga nagiging graduate sang isa ka sa fisheries ka kurso, and of course paano niya na-apply ang iya nga mga learning during school instructions, and of course sa pag-perform sang aton nga functions and mandates sa Department of Environment and Natural Resources. Mayong aga and good morning Philippines. Okay, sige. Sir Edgardo, salamat kino. Maga-proceed kita bomboan sa kay ano no? Sa kay Sir Jeremiah ang top 4 Fisheries Technologist. Sir Jeremiah, good morning. Kaupod mo si Bombo Andro and Bombo Ann. Good morning, Bombo Andro, Bombo Ann, kag Penro. Okay. So sir, kamusta? How's the experience kay ikaw subong isa sa mga nanging top man no sa Fisheries Technology? Sir Jeremiah, kamusta ang experience? Kamusta ang feeling subong? Grabe gid ang blessing kita. Blessing gid sang Ginoo. Mayo gid kay ginbugayan gid bala nga makalabot bala sa amo ni nga butang bala. Okay. So amo gina feeling ko blessed gid ko subong kag ang ara balang imo nga hard work bala nag-pay off bala kagang syempre ang bugay gid sa Ginoo ay plano niya kay na tuman gid. Okay. Pero Sir Jeremiah no ato nitutukan na ang sa pagka antes ka nag top 4 no. So kamusta ang imo ning pagtuon? Bisa una sir achiever ka na before no? Hindi mo ko kambal nga achiever gid. Pro achiever ka sir sang elementary, high school. Sang elementary ko nakadala ko sa honor roll. Sang high school ko wala ko sa honors, wala ko sa ranking. Pero kay dala ko nag-graduate man sa NOHS sa special science class. So ako man gyapon bulig ang pag-eskwela ko sang high school kag sang elementary. Sabi no. So mo na unexpected nga Tingnan mo Andrew kung sa special science class ka sa NOHS, wala ka man honor, but in the special science class, butang balon, may extra extra kanang kumbaga bala background ka na ora na siya. Oo, kay di bala may mga test ka mo dira para makasulod ka mo sa special science, di bala? Sir Jeremiah. Yes, miyara gid man sang entrance exam sa una sa special science class dira sa
NOHS kag may mga extra pagid mga subjects para mag-prepare sa amon sa college nga daan. Kay gina-rare kami towards research gid mo. Sa mga STEM courses. Okay. So, gabi man, no? At least pala, sa high school pa lang niya, may, nahasa na sa bubuan? Oo, okay, sige. Sir Jeremiah, pero kamusta ang imong, during the time before ka nagkuha sa exam, kamusta ang imong, ang reviews, preparation mo? Nga, nag-expect ka man lang mangin top 4 ka sa sining licensure examination, Sir Jeremiah? Wala gid ko nag-expect gani nga madala sa top tungod kay may mga kabudlayan gid sa pag-review sa even before sa pag-exam do tayan na lang ko tayo hindi makakuha exam pero kaloy-an sa Ginoo ginayo ako sa trangkaso kag nag-abot man bala ang RT-PCR nga result kag negative gid amo na nga nakakuha ko sang exam kag awang kabudlayan gid kay mag-balance siguro sang akon time kay especially kay sa go work pag gyapon bala kung ang tuon ko nga time kay ara lang kung gabi kag kada Sabado ma-review man ko dason sa online nga review center. Okay. So gabi man sir, pero may mga naka-experience ka man nga para sa imo do nabudlayan kagin do nagakabala ka man lang nga base bala hindi ko kapasar or importante way labot nga importante makapasar lang ano biskan hindi na madala sa stapa. Miyara gid bumban draw kay sang gatuon bala haong realize ko nga pertika lapad sang scope sang fisheries nga board exam nga hindi mo gid mapaktan kung ano magwa. Kag sa during the exam mismo do mambal ko nga ang Ginoo na lang hindi bala kay mga 20 to 30% lang gid sa ako natun-an kay amo lang nagguluwa. So kilanan nalgid na ako mag-analyze na lang bala sa mga sa mga questions bala kag lantaon mayong answers. Okay, sige. So Sir Jeremiah, thank you again, no. Sige, mabalik ta bumuan kay Penrohead, no. Kay Sir Rostata. Sir, good morning. Balik kami sa imo. So, na-mention mo nino nga isa ni siya ka sa bahin mo man sa idalo mo man sir sa Penro. So, musta Sir Edgardo, si top 4 no, si Sir Jeremiah, sir. Actually na-assign siya sa sa Senro Cadiz, no? Specifically na-assign sa Sagay Marine Reserve, no. Bilang Coastal Extension Officer naton, isa siya sa daw 8 kabilog nga gipang-hire naton sa sinang nga mga areas, no, kay may mga additional targets kita hiring nang hire kisa sang mga graduates of fisheries, marine biologists, no, coming from different schools, no, sa Iloilo and of course sa Negros Occidental, no. Nagabulig siya as Coastal Extension Officer sa Sagay Marine Reserve, no, sa aton mga activities like sa mga habitat assessment, sa paghahatag sa informasyon sa aton mga residents kag of course partner, no, sa mga different areas sa Central Cadiz City. Nakita naton during interview nga qualified gid siya kag that's why amo nang rason nga privilege man kita nga na-hire naton siya and he has now the eligibility, no. Pwede man siya later on maka-apply for permanent position sa aton nga department and of course still be subjected to selection proceedings sa aton nga department. So meaning Penro kasanag na gid ni sang future, no, ni Sir Jeremiah Penro Rostata, sir. Kita nato, no, kay balan mo bumbuan subong nga panahon damo na gising kabataan subong nga mga qualified, no, hindi gani cum laude, magna cum laude, no, may mga honor students, no, kag kita nato ng hiring subong nga bumbuan kag bumbuan do very competitive, no. So ining mga kabataan gina-encourage ko sila nga go into highest degree of education like masteral degrees, no. Kay during the deliberation, although mga entrance positions may gina-applyan nila sila like grade 11 or grade 15, mas maayo gid nga may mga highest educational attainment kapag just to comply with the qualification standards sa mga positions. So mahambal naton nga kung eligible ka, may chance ka gid nga maging permanent sa gobyerno, especially ga-implement na kita sang 3 to 5 years from now siguro maiba na ang mga landscapes ang personnel components sa departamento. Nagkadugay, siyempre may nag-retire
And of course, ining mga kabataan, kag mga newly breed nga mga professionals, they are potential to become future leaders. Wow, so grabe Sir Rostata, no? Isa man ini sa mga asset ng dirae, no? Kung for example maka-hire ka mo sa mo nibing achievement sang isa ka persona bi Sir Rostata, no, para sa inyo dako gid man ning ning contribution man sa inyo, syempre kay ning top 4, no? So big asset man siya sa inyo, Sir Rostata. Yes, kuno hindi man sa pagpabugal, no, siguro ang Negros Occidental nga mga personnel kaya ara kita nga subong iya may mga academy na kita nga ginahimo, no. May mga Environment and Natural Resources Academy. So sa mga ranking sa mga top brass sa mga graduates, hindi man maulihi ang personnel sang Penrose Negros Occidental. So that's why nga in terms of selection sa aton mga tao sa Negros, we see to it nga qualified sila kag has high the potentiality when it comes to professional and technical capacity. Kung ipa-represent natin ini sila sa mga forum or mga meetings, hindi kita mag-alala nga basi ano tong ipanghambal niya or ano something he can represent sa opisina. Okay, sige. So Sir Rostata, thank you. Balikan ko na yung atong top notcher. Sige. Sir Jeremiah, balik ko sa imo, sir, no? Yes, Ma'am Ando. Sir, so kamusta nang before ka nag-college, imo gyud man ibala decision again final mo nang nga decision nga mo nga sa nga kurso ano gyud sir specific course mo gyud kay di ka gani nag-graduate, sir? Dara ko nag-graduate sa UP Visayas dara sa Miagao, Iloilo. Okay. Ang fisheries nga course kaya mo siya ako na first choice gid sa pagkuha ko sang UPCAT kay nagplano ko sa high school kung gusto ko mag-go into research bala nga nga field. Kay gusto ko sang applied nga research nga magadirekta bala sa mga sa community bala. But para muna akon nga reason ko nga nagkuha ko sang fisheries. Nasa nga fisheries do nga do na inspire ka bi nga magkuha sang fisheries tay ang iban natin do kalabanan do medyo para sa ila do masiling natin bi nga do komplikado man nga kurso. Nasa may ano sa fisheries, sir? Mi nag-expect so na samon mga taga DOST kinagkuha man ko sang DOST scholarship nga ang fisheries kay isa siya sa mga in-demand nga mga courses tungod kay very important siya nga field sa aton nga country tungod kay archipelagic country ta. So amo na ang aton nga fishery sector medyo galaging behind siya kumpara sa other mga countries, neighboring countries ta sa Indonesia, sa Vietnam. So amo nang gusto ko kung gusto ko gid man nga mag-go into sa field in the future. Gusto ko sa nga ano bala ang very critical gid la kasi nga field. Okay. So tisubong ano ang asa nga time mo sa college sa imo nga family, sir, may ano ka mo relate to this type of course or sa imo lang niya decision, no? Sa ako naging decision although ako nga magulang may magulang mo ko nga gid pala gusto yaman ang decision ko sa fisheries so ginbuligan naman ko help nga gin-encourage naman ko nga sige mo na ang yung akon ko. Okay, so subong may mga projects ka, sir Jeremiah? Subong kay amo lang ginaakon nga gina-focusan subong sa work kay managtapos na bala ang calendar year. So we're trying to wrap up gid ang tantanan namon nga targets nga ma-hit gid namon sini nga year. Okay. So tingnan kamusta ang reaction ni mama mo sa parents mo, no? Kay tungod nga mo ni binatabo, no, isa ka top notcher kag why ka man nila lagi question, sir, nga among gidabe no kadamo sang kurso nga among ginaming ang imong gusto. Si mama ko gid nga actually naka-question na siya sa una sa akon pero kay mayo kay akon mga utod bala kay naka-intindigid sila sa mayo kay ginabuligan man ko nila explain ko nga fisheries ang ginkuha na akon nga kurso. Kay hindi siya ang so bala nga sikat bala sa nga kuluwaon sang mga mostly diri sa especially diri sa Bacolod. Tungod kay wala sang fisheries. Correct. So malagsahon lang ginabi sir mo. Bacolod. Malaka lang ginabi?
So muna nga ginbuligan mo ko sa akon nga parents kimiyara man ko isa ka magulang nga UP graduate man dira man sa UP Visayas, explain niya nga ang flagship course bala sa UP Visayas kay fisheries gid dira nang ga focus. Oo. So muna nga nakabuli gid ang pag akon mga utod explain sa kay mama so una. Okay, sige. So Sir Jeremiah, thank you gino. Balik ko kay Penro. Sir Edgardo, sir. Balik ko sa mo, sir Sige, pareho Sige, kami sir. sini kay Oo. ako nga course bala Bumbo Andro. Yes, sir. BSF man. Fisheries naman gili, sir. Hindi, Bachelor of Science in Forestry. Forest. Pero naala ko man kay mahiligon din si sir sa sa kalasangan. Kalasangan kag kadagatan. Yes, no? naman na dapat, no? Bilang Penrohead, so dapat, sir, gini, no? Balansihon mo din ang... Oo, sige, sir, continue. Amo man ang pamangkot pala nga kadamo-damo sang kurso, may mga engineering, may accountant, may mga nga klase sa mga demand that time, no? Yes, sir. During our college days, no? So nga BSF kid, no? Oo. In this case, forestry, dito ka pa sa bukid, no? Tiyan mo na destiny mo siya. Hindi man sila nga during your graduation, siyempre, you look to land a job, no? Correct, sir. Especially, gusto mo na sa DNR, no? Pero kung sa DNR ka nagali, damo ang mga fields, no? Especially ang functions mo yan. From reeds to reef, no? Sir, nakita mo ang kadamo-damo sa mga responsibilities, especially sa environment and natural resources. Yes. So tira, nagadihon ang imong aspiring to be involved in the different fields, no? That's why ako mismo nagmasteral man ako sa graduate ni Jeremiah. Wow. Coastal and Marine Management, no? Okay. So imagine ang imong college dito pa sa Bukid, tapos ang imong masteral, it's more on Coastal and Marine Management. So amo nang balanse bala nga you Yes, have sir. to be exposed sa ibang nga fields to be a productive officer sa isa ka department. Okay, check to get. So Sir Rostata, subong no sa inyo dira ano ang may mga upcoming projects kamo, sir? Before mag-end of 2021? Actually, ang aton nga mga among bali Jeremiah, we have to complete sa aton nga mga target comes before end of 2021. Grabe ka stricto subong no Bumbo Andro sang gobyerno, especially nga we have to be efficient and grabe ang aton nga paggasto, no? Yes, sir. We have to be monitored sa aton nga gobyerno, especially aton mga COA, subong grabe ka sila, no? When it comes to value for money ang inatawag. So kita adihon ginaton ang insakto nga mga compliance sa mga requirements, especially sa mga projects naton. Ang gobyerno subong sila kita dapat sa kada gasto nato may tawag ng means of verification. Ibig sabihin, kung may mga ginagasto kita kag magina-require nga accomplishment, kinahanglan ibutang gid naton ina sa outcomes ag outputs ang inakapagamit sa kwarta. Sa sini nga bahin sa aton nga mga coastal and marine areas, so ang concentration naton ti amo ng mga Sagay Marine Reserve, may ara kita nga Tanyon Strait Protected Seascape sa Northern Negros, and of course may mga marine protected areas kita nga ginubuligyan, no, sa aton mga LGU partners, no? Siguro ang advantage na subong Bumbo Andro, yes, sir. Bumbuan, especially sa aton yung mga protected areas, no, we are kunang collecting sa aton nga integrated protected areas fund, no? Amo ning pinakapasahi subong nga ang collection sa mga entrance fee, sa mga tourism sites, sa mga users fee, sa mga resources, kaya nagkakadto tanan-tanan sa National Treasury, no? Ina-retain naton ang 75% sina, ang 25% lagi na deposit naton sa National Treasury, no? So ang 75% ang aton lang ang mga management body ang naga-manage na. So hindi kita mabudlayan kung ano mga priority programs and projects nga masarangan ni gastuhan sa aton mga collection, especially sa mga entrance fees kag mga tourism sites naton sa Negros Occidental. So amo nang kuan naton, and of course aton yung mga continuous partnership sa mga LGUs, especially sa mga local volunteers naton. Kaya we have to work with the other partners, especially aton mga people's organizations, mga LGUs, nga ang DNR
gamay man lang kita, especially sa Bilog ng Negros Occidental, 188 ang aton mga regular personnel. Sa mga contractuals naton yung mga 150, hindi siya maka-saturate sa more or less mga 500 plus thousand hectares yung mga sakop sa timberland areas. So amo na kinalantaw naton Bongo Andro nga to be more proactive in terms especially sa law enforcement. Correct. So recently ang aton nga sa Southern Negros may ara ko target pang train nga mga multi-sectoral Forest Protection Committee. Hindi lang ganing hambal nga Forest Protection Committee kay tanan-tanan yung mga klase ng layig lecture na naton no. Upod naton kay bumbuan ang mga priority areas naton subong sa Negros, especially sa southern part. Kay may mga nagalusot pag niya mga illegal activity, especially ang pinaka-except points nila dito sa Negros Oriental. No? May mga ginapangino kasko, may mga wildlife trafficking pa. So, amo nang ginatagaan natin attention nga we are mobilizing sa atong mga indigenous people sa upland, atong mga Philippine Army, atong mga Philippine National Police, especially ang atong mga checkpoint. Subok, kaya tingin na checkpoint, subok COVID-19 ang checkpoint, no? So, take from an opportunity, yung mga police, yung mga army nga nara sa checkpoint, ang mga barangay, yung tipo natin siyang nagbigay ng simana. No? So, nag-graduate na sila and now they are knowledgeable na when it comes to policy nga atong i-implement sa atong environment and natural resources. Okay, sige. Sir, tatanong, so salamat. Balik ko kay Sir Jeremiah, sir. Sir Jeremiah, sige sir, no? Mga ilang kumensahe mo, sir, no? For, para sa atin yung mga pamatanon din, no? Ay, syempre, serve as inspiration ka man, no? Itungod nga sa amo ni kabudlay nga sa isang kurso na puwasa mo nga kag ikaw isa naka-top notcher, top 4 pa, no? So, Sir Jeremiah, sa mga pamatanon, grabe nga gusto mo magkuha sa nga fisheries, no? Nga kurso ka ngay sa imo. So, paano mo na sila mapa-encourage, no? Kagamit sa mo man sa tanan yung mga pamatanon na Sir Jeremiah. First, siguro kay i-equip mo yung mga kaugalingon sa not just sa imo school but also si mga friends, may connections gid kag ang mga people bala makabulig si imo bala all throughout nga wala ka pa nakaara sa successful position nga build up ka pa lang sila namang gabulig sa imo. And also gid nga be sincere gid bala sa handom nimo bala. For example sa akon sa handom na kon nga sa nga iangat bala ang fishery sector kay mo gini akon nga passion gid no through man sa sa environmental protection pag gid magsalig gid sa Ginoo muna akon nga atag message. Okay, sige. So diba si Sir Bes, may gusto ko man nga pasalamatan kag pagkatamyawon before kita magbulag, sir. Pasalamat gid ko siguro no sa una-una sa mga people nga nag-upod sa akon nga sa journey na akon sa pagkuha na akon ng board exam, sa akon family sa pag-support, sa akon nga partner, sa akon nga mga workmates, sa akon nga boardmates, sa mga churchmates nga wala untat pangamuyo para sa akon, mga friends ko man kag classmates nga nagbulig sa akon equip bala sa pagkuha sa board exam, sila ginang push sa akon nga dapat ko na mag top notcher ko na mga friends ko daan mga top notcher sila sa before pagid nga exam. Yeah, bigali no. So arasin mong pressure, sir. No. Kani. So well, at least no, congratulations sir kagari na no, na isa ka naka-top notcher kag top 4 no sa Fisheries Technology sa licensure examination. Sige sir Jeremiah, thank you again. Sir Rostata, Pedro sir. Mensahe mo na lang yun sir no kag syempre sa ato mga kabataan pamatanon subong no nga hindi lang sila dapat ang amuning sa isang kurso, hindi lang niya for basibla ay pigado tada o amuni no. So dapat si Sir Jeremiah, Sir Rostata isa ini sa inspirasyon no sa mga pamatanon na Sir Rostata. Mensahe mo na lang sir. Yes, tunagid, siyempre congratulate natin si Jeremiah. No? Yes, sir. Personal sa San Rocati sa DNR. Isa sang kinahimo sa aton departamento ang aton mga capacity building. No? Kaya kung graduate kita sa college, kinahanglan gid ang mga training, no? Kag mga capacity building
responsibilities naton nga will be exposed to the different laws and policies, no. So amo na isa ka ginatagaan naton kiti ang atong gobyerno subong ka-implement na sang competency-based system, no. So when we speak of competency-based system sa aton nga mga civil servants, ang kada position magina-require nga competence, no. So mga bakit ka competence na sa necessarily mean nga technically competent ikaw, so may kapasidad ka makiga work with other persons, may computer literacy ikaw, kag of course may attitude ikaw nga amo ni dapat ang isa ka public civil servant. So siguro kita sa DNR sa Negros Occidental padulong kita sina nga mga responsibilidad kag ginaayo ginato ng aton nga pag-select sa aton mga personnel sa Pentro Negros Occidental. Of course sa aton nga regional nga setup kiti kita nag-recommend man lang hindi man si Pentro yung appointing authority, no, when it comes to appointment sa aton nga personnel. So salamat gid sa Bumbo Radio kag of course sa Good Morning Philippines, Bumbuan and Bumbu Andrew binang aton nga number 1 media partner sa Negros Occidental. Salamat gid sa tinion nga imo ginhatag kag inyo ginhatag sa amo, no, makadugang mensahe kag inspirasyon man sa mga kabataan nga mag-eskwela sila sa mga kurso nga intended to address ang aton nga food security problem sa aton nga Pilipinas and of course sa aton environment and natural resources. So, salamat kid kag mabuhay and Good Morning Philippines. Okay, sige. Madamo gid nga salamat kay Penro Head, no, Sir Edgardo Rostata kag sa aton nga top 4 ni si Sir Jeremiah Diaz ang registered fisheries technologist. So once again, thank you so much sa inyo duwa, sir. Thank you again, Bumbu Andrew. Yes, sir. God bless. Thank you. Sir Rostata, thank you again. Sige. So, mga kabubuno, atong tunabatian ang atong mga bisita, no, sa bago na to ning topiko, no, nanungod sa isa katap na choy, no, from Bacolod, no, si Sir Jeremiah Diaz. So, congratulations, diba, kag mismo sa family mo, Sir Jeremiah. Well, at least, no, isa ini sa mga bulgang naman, no, nga mga utok sa Pilipino nga makabulig para sa mapasan yung paginato ng aton nga pungsod, no. So dapat tagaan ini sang atensyon kag hindi sila dapat pag i-take ano lang, no, pasapayan na bla or pawalaan lang. So dapat tutukan kag total may mga potential ini, so dapat tagaan din sila sa nagakaigo nga atensyon. So time check, so 1 minuto sa nakalikat sa taknang alas 11 isang aga. Mga kabubos na dahil kumudura kay may dugang pagkikita nga mga importante nga mga pagkatalakayon, no, diri sa aton nga nagapaday nga programa ang Good Morning Philippines. Pero ito sinabaghatagwa na isplane ka mga importante nga mga pahanumdom. Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bumbo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan
sa pagsimba. Apang kamo, baka simba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Hey, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines. Sa gihapon ka, padayon ninyo ang kaupod. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia, no? So, sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya, nga mga kabombo, salamat gid sa aton yung mga bisita, sa kay Police Colonel Joseph Martir, no? Sa aton yung kaupod natin, ang bago natin yung BCPO Director, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Thank you so much, sir. Salamat kid sir, no? So bubuan kag madamon man nga salamat sa aton nga mga filmmakers, no? Especially sa patagsang pelikula diri sa aton mga lokal nga mga scenes, no? Diri sa Negros kag sa syudad sa Bacolod. So salamat gid sa kay Sir Julius, kay Sir Rowan kag sa kay Sir Polly. So congratulations sa inyong mga previous project, no? So at least nangin madinalag-on nga ng inyong mga proyekto kag padayon ng yapon sa pagsuporta kag pag-ubra sang mga colorful nga mga projects, no, kag mga padayon sa pagpalapad sang inyong mga imahinasyon, mga sir. Yes, Salamat no? And of course sa kay Sir Edgardo Rostata, yes. kay Pedro Head, Bombo Andrew. Yes, mabuan, no, kag sa kay Sir Jeremiah Diaz ang atong top 4, no, ako na top notcher sa Fisheries Technologies Licensure Examination. Nung isa siya sa Bacolod noon, no, Bacolod noon nga nangin nagapangibabaw man when comes sa kaalam boboan, no, kag salamat sa kay Sir Edgardo Rostata sang Penro boboan. Alright, sige. So, thank you so much, Gid, no? Sa ato niyang mga bisita, subong nga Domingo, drigid sa ato niya palatuntunan sa Good Morning Philippines. So, ay kita minabili niya tiyempo. Standby na kamuha sa pagpangalagad sang gitara sa Bombo. May kaupod man ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon, sa liwat, kami ang inyong mga alagad. Bombo France, Andrew Burgos. At ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo!